Sa Good Vibes, Victoria City naglunsar sa tourism video nga may tema nga Choose Your Own Adventure. May istorya ang tourism video sa Victoria City. Isa ka solterito nga ang paghampang sa games online ang ginakasakuan kag daw wala na gana sa pag-upod sa pamilya nga maglagaw. Gani daw computer game man ang tema sang Choose Your Own Adventure nga theme sang music video. Daw mga characters sila sa games sa ilabilog nga pamilya samtang ginakatuan ang mga lugar nga ginapabugal sa syudad pareho sa Gawahon Eco Park kung sa diin may yara sang waterfalls kag pwede pa mag-birding. Nanarisari nga mga species ang pispis ang sarang makita diri gani ginabalik-balikan sa mga photographers. Makita man diri ang iban pagiid nga kalingawan sa syudad pareho sang kayaking kag ang pagpanglakaton sa mangrove plantation. Bida man sa video mga produkto sa syudad halin sa local brands ng sardinas pagkato sa mga utan, kararuto, prutas, kag syempre tubo. Ang kapistahan sa syudad ang parte man sa video pati na ang mga pagkaon. Ikaw lang pili kung ano ang luyag mo nga madason nga adventure sa Victoria City.